Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari nato nga mga top stories of the day. Today's December 17, 2025, Miyerkules Gadlaw. Tanan nga mga water utility company nga ginapanag-iyahan sa Prime Water na bakal na sa tag-iya sang Pure Gold kag SNR. Bacolod DSSD nagpatag nga wala sa may ginpangkakas nga ngalan gikan sa master list. Search and rescue operation ginlunsar para sa isa ka amay nga missing sa barko. Smuggled nga mga sigarilyo ginbilin sa higad sang dalan. Kag sa good vibes, USLS Grenada Campus ginasuguran na inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginlunsar ang isa ka search and rescue operation para sa isa ka amay nga taga Negros nga na missing samtang nagabiyahe sa barko. Nagabiyahe 53 anyos nga amay sakay sa barko gikan Batangas padulong Negros Occidental agud kunta ni kadtuan ang nga masakit nga bata sa isa ka ospital sa Bacolod. Si Danilo ang residente sang barangay Sikatuna, Banwa sang Isabela. December 13, alas 9 sang gabi, uli nga na-contact si Danilo Villaluz sa iya nga pamilya kung diin naka-selfie pa ini kag naglisensya nga matulog anay. Magadungka kung tani ang barko sa Katiklan, December 14 sang aga kag mag-aabot sa Bacolod sa hapon apang hindi na makontak si Danilo. Alas 11 sang gabi, sa nagtawag sa cellphone kung nagtawag sa cellphone ni Danilo, kag ang nakasabat amo na ang staff sang Starlight Ferries Incorporated sa Katiklan nga nagkumpirmar paagi sa chat nga nakasakay sa barko si Danilo ugaling nadula siya kag nabili na lamang iya nga mga backpacks, sling bag, sapatos, ID, kwarta kag cellphone. Nagmando sa Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Havan sang intensive search and rescue operation agud malocate ang pasahero sa Batangas Katiklan route gamit sang SAR vessel kag aerial assets sang ahensya. Samtang nagpadulong na ang isa ka bata ni Danilo sa Katiklan agud pangitaon ang iya nga amay. Sa number 9, delegation gikan sa Laos para sa edukasyon kag exchange program ang nag-abot sa Bacolod City. Ginbaton sa Bacolod City ang isa ka delegasyon gikan sa Civilized School sang Luang Prabang, Laos. Upod ang mga partners sang SUP Favanong University kag Educators of Negros Island Incorporated bilang kabahin sa tikang sa pagbabakod sang international nga kooperasyon sa edukasyon. Ang pagbisita amo ang masunod nga tikang matapos ang professional visit sa mga profesor sa Bacolod City College sa Lao PDR sa nagligad nga Nobyembre kung saan gintalakay ang posibleng nga institution-to-institution partnership lakip ng foreign faculty kag student exchange programs. Ginapasiguro sa pamunuan sa syudad sa BCC nga ang tanan nga kasugdanan tun-an anay sa maid-aid agud masiguro ang legalidad kag makabenepisyo diri ang mga estudyante sa Bacolod City. Sa number 8, giklaro sang DSWD Negros Island Region kung nga nagatutok sila karon sa Bacolod City sa paghatag sang ayuda sa mga nabiktima sang bagyo nga Tino. Sunod sa kay DSWD NIR Director Arwin Razo, padayon ang releasing sang bulig sa mga nagub-an sang balay sa Bacolod sa idalom sang Emergency Cash Transfer Program. Ang pondo sunod sa iya ang ginagamit sa karon ang gikan sa Quick Response Fund sang DSWD. Kinalauman nga mahatagan man sila sang pondo para man sa iban pa nga mga LGU nga kasubong man na apektuhan sang maglaslas ang bagyo nga Tino. Ginalauman sunod sa iya nga sa pagsugod man sang tuig 2026 tigayon man maka-release ang pondo sa mga apektado labi na sa 4th kag 5th district nga nagpakita sang dako nga kahalitan. Kulang na sa tion para magpatigayon pa ini o kung mapatigayon pa ini sa nabilin nga inadlaw sini nga December sunod sa iya. 230 million pesos ang target nga ma-distribute sang DSWD sini nga Disyembre para sa 39,364 ka mga pamilya nga nagkalagub-an balay bangod sang Bagyo Tino. Hopefully we can also be provided for other equally affected local government units
Pero I'm not so sure for the remaining days of 2025. I think that's very impossible for us to distribute yung emergency cash transfer. Kaya nga po, ang focus muna namin is Bacolod City, and hopefully for the other LGUs, local government units, especially yung 4th and 5th districts, which were, di ba, kahit pa paano they were really affected, badly hit areas. So hopefully by 2026, at the start of the 2026. So wala na tayong material time to do it within the remaining days of 2025. Sa number 7, si Majimbu kag isa pagid ka persona dakop sa babast operation sa Banwasang Hinigaran. Ginakop sa katapos ang Hinigaran PNP ang duha ka mga katapos ang LGBTQ+ community matapos ginaligaan mabaklan sa ginasuspetsuhan shabu sa reclamation area, Barangay 1, Banwasang Hinigaran kahapon nga adlaw. Arestado sa alias Majimbu o kun si Maha ag alias Shimay. Nakuha silang 11 ka mga pakete sa ginasuspetsuhan shabu. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Jovil Cedel, hepe sa Hinigaran PNP nga si alias Maha ang ilang target sa nasambit nga buy-bust. Apang nadakpan pagid si alias Shimay nga may o kunang iyang ngalan na mensionar man sang drug personality nga una na nga nadakpan sang kapulisan. Detained karon sa custodial facility sa Hinigaran PNP ang duha. Sa number 6, magod nga mga sigarilyo, ginbilin lang sa igad sang dalan. Na-recover sa kapulisan ang pila ka mga rim sa ginaligar smuggled nga sigarilyo sa igad sang dalan sa Hacienda Casalagan Dako, Barangay DSB, Banwasang Pontevedra, Negros Occidental. Ginbilin sang wala pa makilalaan nga persona sa igad sang dalan ang mga rim sa sigarilyo nga nakasulod sa plastic. Lunas sang gabi, nakabaton sang impormasyon ng Pontevedra PNP halin si confidential agent nga may gin-abandon nga mga smuggled cigarettes sa nasambit nga lugar. Pila sa mga recovery sa mga 4 kadalago nga plastic sacks, ang kada isa may unod nga 40 ka mga rims ng sigarilyo, kag isa ka master case sa isa pagid ka klase sa sigarilyo nga wala sang dokumento. Ginabulubanta may kapin sa 100,000 pesos ang presyo sa na-recover nga mga sigarilyo. Sa number 5, mga katapos ang Association of Chief Executives ang ginapangayuan karon ni Governor Eugenio C. Lacson sa ilang posisyon para sa ginapatuman nga One Hospital Command nga ginareklamo man. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., ang presidente sang ACE ini ang ginhingyo sa gobernador sa mga alkalde sa ginpatigayon ng Christmas party sa grupo Sinilama. Ang One Hospital Command ang isa ka centralized system nga nagagamit sa referral system sa tuyo nga ma-optimize ang healthcare delivery. Ginsiling ni Escalante nga may maayo man nga madulot ang One Hospital Command, pero mayara man sa mga delay nga nasugata nga nagresulta sa pagtaliwan sang pasyente. Kinahanglan nga ma-fine-tune ini. Patag ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz, hindi ang problema sa sistema. Nakitaan nila nga problema yara sa triage kag sa emergency room. Makapila na kabeses suno sa iya ginasulit bisan pa sa memorandum. Nakabutang nga ang mga emergency cases dapat batunon kag hindi pwede nga mabalibaran kag hindi na kinahanglan pa sang referral. Ikaduha suno sa kay Diaz, kinahanglan man ang pagpaayo sa serbisyo sa mga primary care facilities para ini sila ang sarang ma-accommodate sa mga pasyente nga hindi man kinahanglan dalon sa ospital. Sunod kay Diaz, natara na siya mag-present sang data analytics kay Governor Lacson bahin sa One Hospital Command. So ano nga itong kinahanglan, Brown, is to improve the people in the triage, in the ER. Kinahanglan hindi pwede magpanghindi when it calls for hospital care and ara na yung tao sa aton yung pertahan. No? Ang hambal ko ganito sang last time sang meeting naton with the DILG, with all the mayors no, nga nag-attend. No? So it's still up for the sympathy sa aton nga mga nurses and doctors to make this work. Kung kulang ang simpatiya, kung kulang ang care, no? Empathy, sympathy, ang service nga bagay sa aton nga orientation sa aton nga mga healthcare workers is kinahanglan
biskan may OHC, biskan may OHC, amo man nagyapon, no? But lain pag ito sa una sang wala OHC. Kaya pasyente sa isang hospital, isaylo mo sa isang hospital, hindi pa pagpatunon sa receiving hospital. Sa number 4, mga job order kag contract of service employees magabaton sang 7,000 pesos nga gratuity pay. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz sa interview sa media sang kahapon, tigayon na aprubahan sang sanggunian panalawigan ang 20 million pesos para sa gratuity pay sa mga COS kag JO workers. Naprubahan man ang 60 million pesos para sa service recognition incentive sa mga permanent employees nga igahatag sa tag 20,000 pesos. Sunod kay Diaz, gina-process na ang releasing sa gratuity pay kasubong sang SRI. Tigayon nga na-release ang mga benepisyo sa mga empleyado nga wala sang delay sunod sa iya. Kag sa masunod nga tuig, ginalauman ang maayo nga performance nga nagatuyo sang dugang achievement nga magabalik man bilang benepisyo sa mga empleyado. Sa bahin sa Productivity Enhancement Incentive o kung PEI sunod kay Diaz, ginahulat pa ang guidelines para diri. Subong pina-prepare ng payroll. That will be downloaded sa ilang tanan nga mga ilang cards, no? ATM. All our COS and JOs are being paid by ATM. So there's no need for long lines. Immediately after nila mapirmahan ang tanan nato ng mga payrolls, download na dayon sa ila. After all those Sa number 3, Bacolod DSSD nagpatag nga wala sila sa maging kakas nga ngalan gikan sa master list sa mga magabaton sang ayuda bangod sang bagyo nga Tino. Ini gipatag sa piyak sa mga reklamo sa pila ka mga residente nga naapektuhan sa bagyo Tino nga wala nalakip sa listahan sa mga makabaton sang ayuda. Sunod kay Richel Verde Prado Manga, ang head sang DSSD Bacolod, nga may mga kaso na nga ngalan sa mga nahalitan sa bagyo ang yara sa master list apang wala ini malakip sa payroll sang DSWD bangod sang pila ka mga rason. Sunod kay Manga, ang DSWD National amo ang nagapatigayon sang cross-matching sa mga record kag may mga benepisyaryo nga ginatag bangod sang duplication, pareho nga family name, sala nga detalye, sala nga format sang birthday o kun ginatag bilang for compliance. Bangod sini, ginpatigayon liwat ang verification sa barangay agud masiguro ang impormasyon sa mga benepisyaryo. Ginpahayag man ni Manga nga para sa mga biktima nga wala nalakip sa listahan kag ma-validate, mag-request ang DSSD Bacolod nga malakip ini sa second batch sang payout. To those no nga gahambal nga wala sila na upod, rest assured nga as long as na-validate nga totally damaged ka, really gid no, kay ga-insure gid kami ang totally damage maging included siya sa severely affected nga matagaan payout. Sa number 2, Basiwa Chairperson o kung Basiwa Board Chairperson ang nagpaatag ang iya pagpaandang batok sa pagkadula sang water supply ang wala nagtuga sang pagkaalarma sa mga residente o sa mga konsumidor. Nagapanindugan si Attorney Sonia Verdeflor, Chairperson sa Bacolod City Water District Board, nga wala siya nagtuga sang alarma sa publiko kasunod sang pagpalaptas ng impormasyon nga posible magauntat ang water supply sa Bacolod kung hindi makabayad ang prime water sa Bacolod Bulk Water Incorporated o BBWI. Sa pagkatubang sa sangguniang panlungsod session sa kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Verdeflor nga ila ginpili nga mas maayo kung mapahibalo ang publiko sang water situation sa syudad. December 12, naibaluan nila sa emergency board meeting nga may 11 million pesos nga utang ang prime water. Halin Setyembre tubtub Nobyembre. Dugang pa niya, plano sang BBWI nga untato na pag-supply sang tubig apang ginpaatag sa Basiwa nga hindi ini pagahimuon nga wala sang abiso sa publiko gani na extend ang grace period tubtub December 15. Ginako ni Verdeflor nga iya napasa ang mensahe sa tatlo ka mga chat groups sang board nga nagresulta sa paglaptas sang impormasyon. Iya ginsiling nga wala sang reklamo nga sala ang iya ginhimo kag ginpanginbulahan pagani kuno sang publiko kay nakaprepara sa posibilidad nga pag-untat sa supply sang tubig. Sunod sa iya, nagresulta ini sa pag-pressure sa prime water nga magbayad sa BBWI.
to shed light on the recent confusion spread on social media regarding the impending disruption of water supply in our city, causing alarm and panic to our constituents. As the chairman on utilities and energy, I believe it is imperative that we have a thorough discussion of this matter to address the concerns of Bacolonanos. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Tanan nga mga water o kung tanan nga mga water utility company nga ginapanagian sang Prime Water ang nabakal na sang tag-iya sang Pure Gold kag SNR. Ginbaligya na sang Villar Group ang 100% sang Prime Water Infrastructure Corporation sa Crystal Bridges Holding Corporation sang Lucio Co Group ang tag-iya man sang Pure Gold kag SNR. Ini ginanunsyo sang Villar Group sang kahapon nga adlaw. Sa Negros Occidental, magluwas sa Bacolod City may joint venture agreement man ang Prime Water sa mga water districts sa Bago, Cadiz kag Himamaylan City. Ang pila ka mga opisyalis sa siningang mga LGU ang nangin vocal sa naging problema sa idalom sang Prime Water. Kalabanan sa reklamo amo nga wala nag-abot ang ginpasalig nga pagpaayo nga serbisyo sang Prime Water. Si Bacolod City Mayor Greg Gasataya damlag pa nagsiling nga luyag niya makigsugilanon sa bag-una nga nagapanag-iya sang Prime Water para masulbar ang problema sa tubig sa Bacolod. Para naman kay Councilor Wilson June Gaboa Jr. nga humalin pasadto, nagapamalabag na sa joint venture agreement sang Basiwa ag Prime Water. Nagapangduha na lang nga issue kuno ang pagpanag-iya kung sino ang nagapanag-iya sang water utility company. Para sa iya, ang pag-rescind o kung ang pagkansela sang kasugtanan ang iya sa gihapon nga ginapanawagan kay hindi inibentaha sa mga konsumidor. But the primary issue here nga dapat ya i-rescind anay nato ng kontrata kay uniros mo. So kung whoever man gin nga mag-take over sa bag-o nga management, ang ginakaptan niya ang kontrata sa gihapon which is grossly onerous and highly disadvantageous for the city and for the people. Kag sa Good Vibes, may University of St. Lasal Granada Campus na soon kag sang kahapon nga adlaw. Ginpatigayon ang groundbreaking ceremony. Yaring report. Sa sininga 55-hectare nga duta sa Barangay Granada sa Bacolod City, ginaamat-amatan na patukod ang bago nga campus ng University of St. Lasal. Una nga ipatukod diri amo ang Ramon F. Villavicencio AFSC Center for Innovation and Technology. Sunod sa kay Brother Joaquin Severino Martinez, ang Brother President ng USLS, masobra na sa 14,000 ang populasyon sang mga estudyante sa USLS kag dako na nga problema ang lakat sa traffic pati na ang parking spaces sa area. Gani, mas maayo nga dalon sa mas malapad kag ligwang area ang edukasyon. Ang technology-related courses ang una nga igasaylo diri. So now is the time for education to invest here when the main campus is no longer sufficient for the needs of the university. Yes. Partly because also our aim is to attract the whole Western Visayas to come over here because of the really qualified faculty from the College of Computing Studies who are majority taking their doctorate in IT in Dilisio, Manila. They will be finishing soon. So we will have a powerhouse of academic giants. Ang propiedad ang ginbakal sang USLS kag ang iban nga porsyon diri gin-donate. Ang una nga building i-donate man sang Villavicencio family. Sunod sa Brother President nga posible sa 2027 may mga estudyante na nga magaklase diri. Definitely once this building is up in a year and a half time, it's very possible that 2027 we will have students already. Wow. Sa tuanay ang agribusiness lang sang USLS sang ari diri sa Barangay Granada. Ang area katupad lang sang USLS Eco Park. Sa pag-develop diri sang bago nga campus, nagalaom mga eskwelahan nga makadala ini sang dugang man nga development sa area. Education today needs partners, business partners, industry partners, and we're bringing them already here. We're trying to bring them already here into our area. So we have been knocking doors with industry partners to co-locate and to build
the next generation of education industry partnering. Because now we want more education to be in tune with what industry and the labor market is needing. So the only to do that is to bring education and industry together. Masunod nga ginaplano nga isaylo diri, amo naman ang Allied Medical Health Sciences nga kurso. Target sa USLS nga magdala sa mga estudyante diri gikan sa Western Visayas kag gikan sa ASEAN countries. Romeo Subal para sa Digicast Negros. Congratulations sa USLS no sa ilang soon to be Granada campus. Kag shout out anay sa aton nga live viewers. Subong nga gabi. Good evening Choy Roming, Digicast Negros watching live. Keep safe. Always and blessed Wednesday according sa kay Sir Nene Grande. Si Maricon Gambawa Hayashi. Good evening Sir Roming, Digicast Negros watching from Japan. Si Ma'am Aida Arroyo Palencia, good evening Sir Roming, watching from Taiwan. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast Negros and Sir Roming, watching from Payao, Binalbagan. Si Marvin Cipriano Aquino, good evening Sir Roming, watching from Centerville 2 sa Silay City. Si Aida Arroyo Palencia, shout out kay Nanette Vasquez Santos of Singapore. Si Sir Romel Mahilong Galio, good evening. Si Ma'am Nanette Vasquez Santos, nagsabat kay Miss Aida, no? Thank you, gid ko, no? At least may pag-una tang watch ng mabantay sa aton nga newscast kada hapon. Kag amo na sila aton nga ning greeting subong adlaw. Kag buyad to aton nga top 10 stories of the day. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo kag mayong gabi.